pagtuon subong. Ang semanal nga pag-review sa aton leksyon, pagtalakay, pagsalaysay, kag paghusisa sa aton leksyon sa eskwela sa Bati. Pagini ginadala sa inyo sa Central Philippine Adventist College Church Media Ministry Department. Diri sa Alegria Murcia, Negros Occidental, Philippines. Kag sa sini nga adlaw nagapasalamat kita sa akon nga partner. Ako si Pastor Luisito Tomado. Kagyari si Pastor Manasi Sersosa upod nakon sa sini nga hapon. Pastor, mayong adlaw. Salamat, mayong adlaw. Kami mga kauturan nakaagi man pastor magbubuhat sa aton nga denominasyon. Si Pastor Sersosa nangin presidente sang Romblon Adventist Mission. Ako sa Negros Occidental Conference. Kag pareho kami subong mga retirees na nga nagapangalipay sa pagpadayon buluhaton sang Ginoo. Pastor, mayara ikaw nga i-greet ng mga kauturan naton sa bilog nga kalibutan diri sa Negros Occidental, sa Southern Mindanao, sa West Visayan Conference, sa Dajangas, sa General Santos, sa Iloilo, sa Capiz, sa Aklan, sa Antique, sa Gamaras, bisan pa sa Negros Occidental. Kag atong mga kauturan, Pastor, dito sa Masbate, may mga Ilonggo man dito. Kag atong mga kauturan, Ilonggo, bisan pa Cebuano sa bilog nga kalibutan. Pastor? Oo, nalipay ako nga may ara kita mga Ilonggo nga dito nagatrabaho sa Thailand. Kag akon bata, isa sa mga tigulang sa ila iglesia. Okay. Kag English speaking lang sila, pero madamo sila mga taga Negros, taga Iloilo. Ginakamusta ka mo namon karon gini aga karon akong adlaw kay nabala namon nga kamo pirmi nagapamati kay nagasunod sining programa sa mass media sa Central Philippine Adventist College Church. Pastor, sa hindi pa kita magbasa sa atong leksyon kag mga pangamuyo, ako na nay pasalamatan ang mga tao sa likod sang kamera, Pastor. Wala ini sila, wala gini ang atong media ministry. Si Sir Elberey Tapaya, si Sir Ayan Banjola, Engineer Frederick Linatan, si Sir Rodel Vargas, kag iban pa naton nga mga student assistants nga nagabulig kag nagahatag sakripisyo sa sining aton pag-record kag pag-air sang aton nga leksyon review, Pastor, sa kada semana. Salamat. Okay, sa hindi pa kita mga muyo, mga kauturan, aton anay basahon ang aton sadsaran nga teksto nga makita naton sa ikadua na unang Pedro versikulo 2, kapitulo 2 versikulo 12. Nagasiling siya, magawi kamo sing nagakaigo sa tunga sang mga hintel, agod nga kon ginapakamalaot kamo nila, sila bangod sang inyo maayong mga buhat nga ila nakita maghimaya sang Dios sa adlaw sang pagduaw. Ang Dios magapakamayo sa aton nga sadsaran nga teksto. Aton iduko mga kauturan ang aton mga ulo sa pagpangamuyo. Sa sini nga tion kami liwat nagapasalamat sa imo, Ginoo. Nga imo naman kami tuytuyan, imo naman kami giyahan. Yes, Lord. Kagambalaan nga espiritu magapanag-iya sang amon mga panguna kag tagipusoon. Agod nga mahangpan amon ini ang amon leksyon sa sini nga Sabado, ika-13 nga Sabado sang naunang trimestre sining tuig 2018. Buligi si Pastor Sersosa kag ako sa pagsalaysay sini Ginoo. Ginatugyan namon ang tanan. Salamat nga kami ikaw upod namon sa sinigid nga tiyon sa ngalan ni Jesus amon manunubos. Amen. Pastor Sersosa, ang aton leksyon ika-13 nga Sabado, ang tigulo ang resulta sang pagkatulugyanan. Ang aton matun-an, Pastor, diri ang personal benefits, ang mga benepisyo nga makuha sang isa ka tulugyanan. Amo na ang godliness, ang pagka-Diyos-non, ang pagka-contentment, ang pagsalig, trust, ang aton influensya
kag ang aton mga buhat nga gusto naton mahimo. Yes. Pastor, ang punto diri sa aton nga introduction, a good steward, ang maayo nga tulugyanan nagakabuhi para sa iya agalon. Tama. Kag nagakabuhi suno sa gusto sang iya agalon. Yes, Pastor. Matuod din na siya. Kung tunay ta nga tinugyanan sang Dios, mangin mapuslanon gid kita nga gamit sa pag-influensya sa aton mga kasilingan kag mga abyan kag sila man mangin tinugyanan ni Kristo tungod sa aton influensya sa ila. Yeah. Gani amo na mga kauturan ng aton ang resulta sang aton pagka maayo nga tulugyanan sa Ginoo. A good steward. Okay. Kadto kita, Pastor, sa aton nga Sunday nga leksyon. Stewardship and godliness. Ang pagka tulugyanan kag ang pagka-Diyos no. Diyos no. Yes. Pastor, sa hindi pa ikaw maghatag sang imo nga punto, may ari ako, Pastor, nga permina ko ni ginatudlo sa akong mga estudyante. Ikaw, pareho kami ni Pastor mga kauturan, nga mga maestro diri sa Central Philippine Adventist College sa School of Theology. May 5 ka mga attributes, Pastor, ang Diyos. Nga hindi iya pwede mahatag, mapalinton sa tao. Kay kung iya ni palinton, ang tao mahimo Diyos ni. Oo, tama. Yeah. Ang pagka-omniscient sang Ginoo, ang omnipresent, ang omnipotence, ang eternal kag ang immutability sang Ginoo. Okay. Pero may batasan ang Ginoo. May characteristic ang Ginoo nga gusto iya ipalinton sa tao. Amo ang loving, pagkamahigugmaon, pagkamabinatason, pagkamaluluyon, pagkadungganon, mapasinansyahon, maluluyon, so forth and on. Ginahatag yan na, kag ginapalinton yan na sa tao. Ang tao, sa mata sang iban nga tao, masiling abaw, ka-Diyos nun nga tao. So, those are the characteristics that God would like to share to people. Ang pagka-Diyos nun. Amo ni isa sang mga aton nga na-include rin sa aton nga Domingo, amo si Job. Si Job. Yes. Ang pagka-Diyos nun ni Job. Pastor, anong imo na ma-share bahin sang pagka-Diyos nun sang isa ka pagkatulugyanan? Matuod nga hindi kita gid makakatulad sa Dios, so himpit nga mga katawan kag sumulunod sa Ginoo apang makita sa aton mga buluhaton sa aton aksyon nga matawag kita nga mga maayo nga mga katawan. Kay ang matuod gili nga reliyon siling sa Biblia hindi lamang ang atiman sa mga balo kag sa mga ilo, apang ang pagka-Diyos nun nga kabuhi naton bilang tinugyanan. Amo man ang sadsaran sa matutuod nga reliyon nga nagahulat sa pag-ari sang Ginoo. Ini kaayo nga kinaiya sang tao ginhatag sang Dios sa aton aguto nga marepresentar naton siya bilang kanakanya sa duta. Yeah. Kag Pastor, ang pagka-Dios nun, amo ang ebidensya sa matuod nga reliyon sa imong ginawa. Tama. Ang ebidensya sa matuod nga reliyon. So, pareho sa kay Job, Pastor. At least, balanta ang istorya ni Job. Nga bisan anong natabo sa iya, ang iyang pagka-Diyos noon ara gid gyapon, ang iyang pagsalig kag ang iyang pag-depende sa Ginoo. Nga bisan sa bi na sang kamatayon, isa na lang gid kahilo ang nabilin sang kabuhi. Yet nagapasalamat siya kag ang iyang pagka-Diyos noon nga wala siya nagsalikway sa Ginoo, ara nagpabilin sa iya. That's why si Job sa aton leksyon is considered or was considered one of the best tulugyanan steward sang Ginoo. Matahom ang ginpakita gini Job sa iya pagka-Diyos nun kag sa relasyon siyang Diyos. Kag amo gali ni ang aton nga sulundan nga aton pagasundon samtang kita nagahulat sa pag-ari sa Ginoo. Yeah. Kag isa pa gid, Pastor, ako nasa pondere nga being godly doesn't mean you're perfect. Yes, that's right. Correct. Yeah.
Wala nagakahulugan nga ikaw himpit na kag perfecto na. Oh. Only that we reflect the perfection in our own sphere. Aton lang ginapakita, suno sa aton masarangan ang pagkahimpit sang aton Ginoo. Si Santo Pablo nagpaandam gid sa aton sa kaduang Korinto 3 nanungod sang metabo sa ulihi nga panag-on kay ang mga tawo mangin may gugmaon sa kinabuhi o sa kaugalingon kag hindi sa Dios noon nga kinabuhi. Kurap kita. Siling sa Ginoo magpalayo kamo sa ila. Apang kamo nakahibalo sang doktrina sang kabuhi, pagtuo, pagantos, pagigugma kag pagpailob amo ini nga si Job, amo siya ang aton sulundan Waran. waran sang pagka Diyos no. Diyos no niya tao. So, amo na pastor ang resulta, isa sa mga resulta sang aton pagkamatutom ng tulugyanan sa Ginoo, being faithful steward of God. Nga sang ligad nga mga sinima na pastor ato natuna ng leksyon nga ang pagkatulugyanan ara dira makita naton ma-develop sa aton ang pagka-honest, pagka faithful sa small details, sa gagmay nga mga butang. That's why ang aton ikapulo kung pulo ka pesos, pulo ginaya, hindi kay 9 pesos kag 90 sentimos. Pulo gina siya. Mas may pa gani magsubra sang sa magkulang na ina pastor kung aton na ginahimo every week, every time we return the tithe, ang karakter ma-develop sa aton. Ma-develop ang pagka maminatud-on, ang ma-develop ang pagka hindi greedy, ang hindi pagkadalok. Ang aton kabuhi, pastor, sining sa aton leksyon, sa ligad ng mga sinimana, nga almost everything in human being is learned. Halos tanan nga ari sa aton kabuhi, sa tao, natunan. Ang bata, ginatunan magtiti, ginatunan magkaon, ginatunan maglakat, ginatunan magbasa. Bisan hasta subong kita, sige yapon padayon sa pagtuon. Unless we study, life is not meaningful. Yes, correct. Ramo man na ang aton pagkauli sa aton ikapulo, that is being learned every time we return tithes and give our offerings. Yes. Sa Sunday, pastor, contentment. Ano ganing contentment sa Ilonggo? Ang pagkakontento. Nga hindi balata magsabit sa iban, nga iba niya amuni may ara sila ya kita wala. Sakto yun. Ang stewardship, pastor, ang pagkatulugyanan will also teach us how to be contented. Sa aton ang dutanon nga binatasan, makita naton sa tao ang pagkadalok, ang pagkahandom sang kwarta o materialism, hindi lang sa mga negosyante o kung politiko apang halos sa tanan nga tao, bisan ang mga nagadumalas sang iglesia o reliyon o kung mga kaparian, madamo sila ang materialistic kayo. Nagalatay iniguro sa dugo sang makasala nga tao. Ang pagigugma sa kwarta, labaw sa Dios, amo ang kalautan sang kalibutan suno sa aton pagtuon. Ang pagka-Diyos nun, amo ang pagkakontento sang ginahatag sang Diyos aton bilang katulad monthly salary naton. Yes. Ina pagpakamayo ina sang Diyos aton kay kinat temporaryo kita nagapuyo diri. Hasta siya ng adlaw kun ang Ginoo magakuha sa aton na o kun magakarisya. Other words, don't become rich or very wealthy in the name of Christianity. Gakatabo ini, pastor. Yep. And that's correct. Siguro, ay doon na to sa imo, pastor. Siguro may experience man kasi ni. Kaya akong gina-experience yan. Sambatanon pa kita ng mga pastor. Correct. Ang motorcycle, amo ginang pinaka-importante. Sa tunga panon, hindi tanan may motorsiklo. Hindi tanan may motorsiklo. 30 years ago, 40 years ago. May mga handom, pastor, ako nga makabakalan ko sang amo na nga motorcycle, parehas na nga motorcycle. Lipay na ko, kontento na ko. Mag-abot ng panahon nakabakal. Pero
pag-abot ng ara na ang ginandom mo, gandom naman kaliwat, malain naman nga, Matamo. makabalay lang ko. Pero kung may balay ka, daw, gandom, pagid ka nga, dako-dako, pagid na ako ni supportan noon. Ara bala, Pastor, ang hindi pagkakontento Sa kabuhi sa kabuhi ng tao. May kwarta lang ko sa bangkong, amo ni, lipay na ko mo. Malkat lang ko sa Amerika, lipay na ko mo. Oo, pero Kaya nakalakat naman ta sa Amerika, kaya mangita pagkita sing pagi sa iban. Sa iban nga, sa Korea naman, sa hindi naman. ang pagkakontento, Pastor, ara lang galida sa kasi sa una-una. Kag sa tigi puso. Na, ang stewardship, ang pagkatulogyanan, Pastor, isa sa mga sistema sa Ginoo nga maghatag contentment sa tao. Mauli mo na ang iyang bahin sa Ginoo, lipay ka na. Lipay ka na. Pero kung hindi ta mag-uli, Pastor, sang iya sang bahin sa Ginoo, we will never be contented. Isa gina sa mga leksyon nga ako na natunan. Yeah. That's why, bisan ano sa aton kaimol, once we have returned the tithe, mauli naton ikapulo, there is the feeling of contentment. Kag ina ginahatag sang Ginoo na nga balatyagon sa aton. Pero kung hindi ta mag-uhatag, ang pagkadalok, Pastor Ara, nga bisan pa ang iya sang iban gusto mo. And that's what I have learned and also studied in our lesson. Yes. Lain ang balatyagon mo kung ginbalik mo ang nabahin sa Ginoo. Kaya gisagani sa aton nga pagka-citizen sa aton lugar sa Pilipinas. Yes. Ang mga taxes sa ginahatag naton sa kisa sa puwersa gid. Labi na gid sa Ginoo kay siyang tagiya sa tanan nga butang. Yes. Oo. So, amo na mga kauturan nga ang leksyon nga aton makuha sa aton pagkamatutom nga nagauli sang ikapulo kag nagahatag sang offering. A good steward o kon ang maayo nga pagkatulogyanan sa Ginoo. Kadto kita, Pastor, sa aton nga Tuesday nga leksyon, trust ang pagsalig. Pastor, anong imo dira na kitaan sa Tuesday sa Martes naton nga leksyon? Ang resulta gini sang aton pagkamatinugyanan, matutong ang pagkamatinugyanan, amo ang pagtugyan sang lubos sa Ginoo. Kag hindi magsalig sa kaugalingon. Oo, mahapos lang ihambal ini. Labi na gid kung ikaw may kanser ka o kung terminal nga sickness, apang dapat aton ikabuhi sa kabuboton sa Ginoo. Katulad sang mga pangamuyo nato nagasiling kita, God, your will be done on earth as it is in heaven. Amo ini ang matuod-tuod nga tinugyanan sa Dios. Amo ni ang trust in the Lord with all your heart, especially the things beyond our control. Yes. Pastor, inang sa Isaiah, ato na ba sa Isaiah 55 versikulo 1 siling niya, my thoughts are higher than your thoughts. Ang akon nga pangunaw na mas malabaw pa sang sa inyong pangunaw. That's why it pays. Mas maayo gid nga magsalig kita sa Ginoo. Pariyo bala, Pastor, kita sang mga batanon pakagi man tanubihan ay nakapangamiga man kita. Ang pagsalig naton sa aton nga amiga, ang pagsalig sang nubyo sa iyang nubyo, sa ang nubya sa iyang nubyo ara. Tama. Daw ang bala na, Pastor, nga pagkuan nga bisan diin ka lang guyoron sang nubyo mo, may pagsalig ikaw. Yeah. Pero ti sa bagay gani ang nubyo hindi pa na perfecto. How much more sa Ginoo. That's why ang aton leksyon, Pastor Sinimana, ang resulta sang pagkatulogyanan. When we just return faithfully tithes, ang aton nga trust ga develop. Nga sa sunod na hatag naman ko, that's why may blessing naman nga maabot sa ako. Pastor, dira gila kita tilawan sa atong pagtuo. Sa mga panahon nga daw hindi kita kasalig bisan pa sa aton Ginoo, kulang kita sa pagtuo sa iya. Iya. May mga tao nga maaksidente, nga mga matutom, masiling kita nga nagakatabo ini. Apang kung aton tanawon ang maragta sa kabuhi sa mga katawan sa Dios, importante lang isalig ta sa Ginoo. Yep.
may duwa ko di pastor ka klase sang pagsalig nga nakita sa atong leksyon. Ang isa, ang pagsalig balang sa sitwasyon nga wala na ka mahimo. Beyond your control. Beyond your control. Ti mas lang Ginoo, ikaw na lang bahala. Correct. Wala ka na sang mahimo mo kay nabutang mo na ang imo kagalingon sa ital-ital. Ti sa liway ka na, you are cornered already. Ti masiling ka na, Ginoo bahala ikaw. Mga mo na kung saan ato nga. O salig na ko sa imo. Pero may isa kapag salig, pastor, nga we trust God because of our right choice. Pero abi karon nagpili ka sang imo plang asamon, sang imo plamanhon na ti pagpili mo na after sina nga pila ka mga inadlaw, the coming days wala ka control sa mo. But nevertheless, you just trusted God. Okay, that's right. Oh, nga Lord, make him the best man or the best woman for me. Na so wala mo yagin pilit ang kagalingon mo nga you are cornered already at the corner nga wala ka mahimo. But nevertheless, pinagi sa imo nga pagpili, gintugyan mo ang sa Ginoo, ang imo palaaboton. Pareho sa aton sang Batanon pagtag eskwela kita sa Mountain View, tinagwa kita pagapastor. Yes. So, we made the right choice and then ang aton prayer always is God, we trust you. Lead us to the places where you want us to work. Successful man kita hasta subong nag-retire. Ang Ginoong matahom. Yes. Basta kung ikaw nagigugma siya, kag tinugyanan niya ikaw, mag-aaman gisa sa iyong alagyan para sa mubisan. Kisa mabudlay ini, puro salig lang sa iya. Nagabulig siya. Yeah. Okay. Pastor, kadto kita sa Wednesday, ang aton influensya. Yes. Ang aton kabuhi, Pastor, talanawon sa tao. Bisan pa sang aton kabataan. Tama. Yeah. Sang ligad nga si mana aton na hambalan kamay nga kinanami gidya nga ipakita ta sa kabataan ta nga magdinumanon kita kag faithful kita mag-uli sang ikapulo. Nga makita sang aton mga kabataan. Kay may ara nga saying, Pastor, ang ginagawa ng matanda ay sa mata ng bata ay laging tama. Katahom nga. So, whatever man, kung anong ginahimo sa mga tigulang, sa mata sang bata nga gagmay, sakto na siya. Ti ko nang mangawat ang tatay, ang bata mas lang sakto pwede mangawat. Kung ang tatay gapanigarilyo makita sang bata, ay okay manigarilyo. You see? That's why it pays nga aton gid pahibaloon ng kabataan ta sa aton pagka tinumanon sa pag-uli sang aton ikapulo. Kay ang influensya hindi mabakal, Pastor. Nangin ispeho gid kita sa mga katawan palibot, labi sa atong pamilya. Yes. Ang pagkamatutom nila bangod man sang influensya nga aton ginpasunod sa ilang nga nakita sa aton, di ba na? Yeah. Sa Mateo 5:16, Pastor, ang hambal ni Jesus, let your light so shine before men. Kung makita sa mga katawhan ang imo kabuhi nga manami ka kag matutom ka nga tulugyanan, bisan ang imo office mate, imo silingan, ang imo nga mga barkada, they can see in you something different. Kag hindi mo lang mabalaan, Pastor, in one way or another, it influenced them. Hindi gid naton matabunan sa mata sang tao kung ano ginahimo naton sa adlaw-adlaw. May mga tawo nga silang born again na sila. Kaya una-una ako nga ang pagkabag-o sang kabuhi ginatawag na born again ako. Inipulong lamang hindi katulad sa pagbag-o nimo pagi sa pagsaylo sa isa ka bag-o nga reliyon. O kung ginatawag na charismatic na ako, born again. Apang kung ina nga tao nga nagasiling born again siya, kagihapon nagatbantay siya sang wrong day, nagakaon siya sa amog gyapon nga pagkaon, o nagainom gyapon siya sa mga plahubog nga limnon, o kung nagasigular siya, hindi di siya born again. Kaya ang born again means you are the light, you are now in the light from whence you were in darkness. It's an about face relationship. Halin ka sa Domingo, nagasimba ka, apang kay born again ka na,
sa Sabado naka nagbaylo. Ikaw nagkakaon sang baboy sang una, subong wala ka nagkakaon sang baboy. Vegetarian ka na o kontinlo ng mga karne nga nakaon mo. Ang imo bisyo wala na. Okay. Amo inigili ang matuto ng tang born again. Yeah. Hindi lang kay sambal. Hindi lang sambal. Oh, hindi sambal. Makita gid diya sa imong kuan. Kay ti kala damo sa mga tawo nga born again ko. Damo man sang nangambal Adventista ko but the life is not. Ambot lang pila sa aton nga mga Adventista nga ang aton mga helper pastor, mga Adventista man tungod sa influensyang makita nila sa sulod sang balay. Much more sa aton kabataan. That's why amo na mga kauturan nga it pays to be faithful sa Ginoo kag matinumanon nga tulugyanan sang Ginoo kay in one way or another hindi mo lang mabalaan kay ang aton leksyon nagasiling bisan sa open o kon sa secret ang aton binuhatan makita. May nagatanaw o kon wala. That's why amo na siya nga ang sa imo ginambal born again pastor, it is not just a matter by speaking. By telling people, but it is simply doing what is right and what is good in the sight of men. Lifestyle tanagin. Lifestyle. Kinaiya tanagin na yan. Amen katulad Kinaiya siya. na. So, mga kauturan ang aton leksyon, aton gitunan nga ang resulta sa aton pagkatulugyanan. So, ang aton influensya isa sa mga manami nga mga resulta. Yeah. Nalipay ko pastor kay isang ligad nga mga simana may gin-interview nga mga nga mga ga-apply sa extern blast sa theology department, apply sila mag-ano na sila makadto na sa field. Isa sa mga estudyante gin-interview sino ano ang naka-influensya sa imo nga nag-eskwela ka sa ano. Di siling niya si Pastor Tomado. Nawiya man ko. Yeah. But nevertheless siguro sang district leader pa kita siguro o kita nila nakakadto sila simbahan nakawali kag nakaano ni there was a good influence nga nakita nila. That's why natanom sila pangunahuna nga I'll be like him. And kag nalipay ko pastor sina. Ako man I was also happy nga na-influensya ko ni Pastor Domingo Lambuso. Kay siya nga mo district leader sang bag-o gid ko na Adventista. And then simple naman si Pastor Lambuso but in one way or another he influenced me. Kag amo to nga by hook or by crook makuha gid ko pagka-pastor. Yes. Sa imo pastor damo man na sang na-influensya nato nga wala lang naton mahibalaan secretly lang we have been an influence sa ilang kabuhi. Ulo ka pastor, ang akon mga bata, 5 ni sila kabilog. Ang magulang ko si Maniloy, si Dondon, nag-nurse siya, pero wala gid ko nagsiling siya nga magsunod sa akon. Pero kabalog asang ara na siya sa clinical, nagpalapit sa akon nga nagaybi. Natingala ko siguro doon ano ang natabo siya. Siya dad pwede nga magasunod ako sa imutikang. Singko anong luyag mo ba doon? Pwede nga makuha ko theology. Na-influensya ako sa imo sa adlaw-adlaw nato nga pangabuhi. Amo na nga subong nagapangabuday na siya sa Ginoo. Gato siya sa may yoke sa yoke sa mga pastor. Church pastor siya dito. Yes, and that's nice. Kadto kita pastor, no kadamo pa kita ni sa nato na hambalan. Pero at least ang punto dira nga hindi lang kita pastor yung mga nga mahimo ko sini kay ma-influensya ko sa tao. No, hindi na dapat. You just do what is right before God. And the result is your good influence. Wala ka gani kay balo. Wala kay balo. Wala tao yan nakita ya lang sa imo. That's why it pays pastor to be a faithful steward. That's true. Nga mag-return sa ikapulo, nga hindi magpasigar buta nga damo ng kapulo kuya kada semana ra kuya. No. Let's just return whatever is God's. And then in one or another may resulta ginayang influensya. Pastor, kadto kita sa last Thursday. Diri sa kalibutan, pastor, umalagi lang kita. This is not our home. That's why ang kanta sa mga kabataan, this world is not my home. I am just passing through. And that's correct. Nagaagi lang kita diri. Samtang gaagi kita diri, pastor, ang kanami lang gid sa aton leksyon kay pag-abot naton kung ato na kita dito sa ganahan sa langit. Kataho. Ang pulong blas ang atong maluluwas nga well done good and faithful servant. Amo na gid ang resulta, the one of the best result sa aton pagka matulugyanan, pag aton pagka matutom
nga tulugyanan. Yes, Ang, pastor. ang sa piyak sinaya, among masubo nga mga pulong. Kay wala ako kakilala sa Sa inyo. imo. Palayo kamo. Oo. Pagkadto kamo sa kamatayon nga walay Yes. katubtuban. Pero nalipay ako mga kauturan nga ang mga katawan sa Dios sa bugos nga kalibutan. Tinawag sang Dios mabuot, maayong nga mga sumulunod sa bagay nga makabati kita sa uli sinang adlaw kung magkari Ginoo. Matutom magsusulod ka sa puluyan sang Dios. Yeah. The words that we want to hear. Oo. Muna yung aton nga Thursday nga leksyon sa Wibis. Ang mga pulong nga namanamian gusto tang mabatian. Kag ina nga pulong halin sa aton Sa Ginoo. Ginoo. Sa adlaw sang katapusan, makabati kita, well done, good and faithful servant. Ang pagbatas ay importante kay sa atong kinabuhi. Ang word nga servant pastor is tulugyanan. Tulugyanan. O kon ulipon na ti sa aton nga introduction selection ang gusto sa Ginoo nga ikabuhi ta ang gusto ya kag ang para sa Sa iya. iya. Okay. Okay. Amo na ang resulta. Yes. Pastor, wala na kita sang panahon. Last word nimo, Pastor. Okay. Mga Kristiyano kita nga anak sang Dios sa aton adlaw nga kabuhi. Gakabuhi kita either for God or for our enemy. Ang Ginoo nagasiling he that is not with me is against me. Which side are we, mga kauturan? What are we now? Today will bring us to our destinies. Yes, Pastor. Kag mga kauturan aton dumdumon nga ang pagkatulugyanan aton matunan. Ang pagkamatutom, faithful steward is but learned adlaw-adlaw. Adlaw-adlaw. Mga kauturan, kung hindi nagidtan manangin matutom sang ligad ng mga panahon, we have still time, Pastor. Yes. May panahon pa kita nga mag-ano ni. Oo. Magbago. That's magbago. So, mga kauturan, ang amon lang gid a pillar is that let us be faithful nga mag-uli sang aton mga ikapulo sa tubangan sa Ginoo. Kag sa nagligad nga mga sinimana aton natunan nga siling sa Ginoo, tilawi lang bala na kamo. Ako ninyo. Kung hindi ko ibubo ang pagpakamayo. So it is not only financial, Pastor. Tama. It is not only physical, but ang kalinong sa sulod sang panimalay. Oo. Ang kamungaya, ang gugma ara. Hindi lang na result ang pagsiling sa Ginoo tilawin ninyo ko. Hindi lang pangwarta, Pastor. Kag hindi lang mayong panglawas. Kundi ang kanami kag ang kataway sa sulod sang balay. Malinong nga Malinaw panahon na. Oh, malikaw ka sa madlagko nga balatian. Wala lang ta kay balo nga ang balatian resulta na sa aton pagkalalok mo. Oh, tama. Pero kung magmatutom lang kita sa pag-uli sang iya sang Ginoo, wala kita igasto sa ospital. Kay wala man kita sa Dalayaw dagko ng Ginoo. nga mga balatian. Mga kauturan kabay pa ang Dios magapagamayo sa aton. Amo ni ang resulta sa aton pagkatulugyanan, ang aton pagkamatutom, pagka-Diyos no naton, ang aton nga contented, kontento, ang aton nga pagsalig sa Ginoo, kag ang aton influensya among others, Pastor, nga mga resulta sa aton pagkatulugyanan. Kabay pa ang Dios magapakamayo sa aton mga kauturan. Tapos ng aton leksyon sa sini nga quarter, kag sa sunod nga quarter aton naman tun-an ang aton leksyon, ang tig-ulos ang aton leksyon sa sunod nga quarter is Christ The end of days. and the end All days. of days. Ang prophecy mga kauturan ang aton tun-an. So kabay pa ang Dios magapakamayo. Pastor, aton niduko ang aton mga Mga mo kita. Dalangpan kag migugmaon nga Dios sa langit. Salamat to Dios nga makita sa amon kabuhi ang influensya nga nagikan sa amon mga pastor, nga amon ako, sa amon mga ginikan, labi na gid Dios nga tinawag mo kami. Kabay kami magamatutong sa pag-uli sang mga ikapulo nga nabahin sa imo, kag magahatag sang among gugma para sa among offering. Ikaw, O Diyos, magpakamay sang bugos ng katawan sa bugos ng kalibutan. Salamat, O Diyos, nga may mga kauturan dira karon nagapadayon sa pagsuportar sa buluhaton. Yes. Kay ini ginapangayo namon bangon lamang sa ngalan ni Jesus nga manuluwas. Amen.